Si Ashley Jane Quinto, taga Escalante City. Isa siya ka-isolation facility nurse sa Riverside Medical Center. Pero antes nangin isa ka nurse, kadamo siya sang inagyan. Nanginegos Occidental Scholar siya sa college kag dako gid ini nga bulig sa iya nga pagkuha sa nursing nga kurso. Ang iya amay isa ka driver kag ang iya iloy isa ka housewife. Sang naibaluan niya nga pinaagi sa iya review center nga pwede siya maka-review sang libre plus board and lodging and allowance kag may guaranteed pa siya nga employment sa Riverside. Gin-grab niya ang opportunity. Dako ini kuno nga bulig para sa iya nga mga ginikanan. I think I can help my mother sa mga gastuhon nun sa board exam because board exam it cost 18,000 sa brain hub and then I will have to have my sa Iloilo. So I think that's a big help to my parents. In return, you will render 2 years na service sa Riverside. And I think the experience here is very good. Yes. Yes, sir. So, kanami man sang training nga nakuha namon hasta subong. Si Carmen Angela Dusaran naman, ginpa-eskwela sang iya nga tiya. Ang iya may negosyo kag ang iya iloy housewife. Nag-graduate siya with Latin honors gani libre ang review niya. Pero kinahanglan niya naman maggasto para sa board and lodging plus allowance niya pagid. Sang nahibaluan niya nga pwede ini ma-provide sa iya for free kag may guarantee man siya nga employment after board exams plus signing bonus. Wala na sa magduha-duha pa. Okay, gusto ko gid yang less balang akon burden nga pangayoon sa parents ko and sa provide sa akon nga tuition. Since damo man ko utod, I'm also the eldest in the family. Mati mo ko utod? 4, sir. Eldest ba? Yes, eldest daughter. Anong trabaho niya sa parents? Si Papa, the business. Si Mama, housewife. Negosyo. So, the mere fact na tapos mo na ang college, kag libre ang review, dako siya help sa parents. Dako gid, sir. And sa tita ko nga nagapaskwela sa akin. Si Carmen nangin top 10 pa sa nursing board exams ng 2022. Sila nga duha ang part sang pioneer nga batch sang RMCI kaakbay Nursing Licensure Support Program. Ang ini nga program sa Riverside Medical Center ang gin-design para ma-address ang needs ng ospital para makakuha sang competent kag skilled workforce para sa operations ng ospital. Kag at the same time, makabulig man sa deserving nga mga nursing graduates. So for the hospital, what is our need? The need of the hospital really is to have a steady pipeline of competent and qualified nursing professionals to support our hospital operations. So yun ang need ng hospital. For our review centers and partner ng mga schools, we see the need to provide financial assistance to them so that ang mga graduates nila, ang mga reviewees nila can really focus on preparing for and passing the licensure exam. So talagang yun na lang ang focus nila, less on the financial aspect of having the review and taking the review exam. Ang Riverside ang mag-shoulders ang gasto para sa review fee, board and lodging, kag pati na allowance. I know and as a nurse as well, no, I know ang mga financiers ng iban nga daan hindi parents nila ang ila mga tito nila, tita nila. So I know the struggles man bala sang guardians. Help kung baka amo pala ni nga level ma-libre imo. Yes, dako gid siya nga bulig. Wherein kung i-compare ko sang time namon nga kami ang gakadto sa hospital for the training, area kami na mismo nga hospital gakadto sa reviewee, no, nga reviewee pa lang sila wherein this program is a guaranteed employment gid. Bilang kabaylo, after mapasar ang board exams, makatrabaho sila bilang nurse sa Riverside parehos kay Ashley kag Carmen. So good pa lang, may signing bonus na. Pero kinahanglan nila katapuson ng 2 years nga kontrata nga magtrabaho sa Riverside. Actually, the RMCI Kaakbay program is built kasi siya on a spirit of partnership and mutual commitment. That's why we asked our recipients really to stay with the company for at least 2 years after they pass the licensure exam. This is because we really wanted to ensure that the assistance that we extend, most especially yung financial assistance, can be paid forward nila by serving quality service to our patient. In the event that the recipients decide na
not to complete the 2-year commitment, there's a certain specific provision in the agreement to guide the next step, which includes the need to reimburse the company for the expense given to them or the assistance given to them. 2022 ini ginsuguran sa Riverside Medical Center. Sa tunga tuig, ginakulanggid sa nurses ang bilog nga pungsod. Ganit na pinsaran sa Riverside nga maghimo sang pamaagi nga makakuha sang best nurses sa gihapon and at the same time makabulig man sa ila. It started in after pandemic. There was really a huge attrition. May iba fear and then iba went abroad kasi nung pag-open, it was in 2022. On top of that, nung nagkaroon ng K-12 program, there were a gap of 2 years na walang graduates. So, imagine for us to sustain the operation, 2 years, walang graduates. Although may mga graduates, pero pa konti-konti lang. We really conceptualized what we wanted, not a one-time deal na program. We really wanted something that is sustainable. Sustainable in the sense that hindi lang siya ng one-time deal that we address, but kasi we know that we are producing graduates that is globally competitive. May mga nursing feeder schools ang Riverside sa Negros Occidental kag sa Iloilo. Kung graduate ka sa siningang mga schools, pwede sila maka-enroll sa Kaakbay program. Actually, for Bacolod, our nursing feeder schools, of course, we have the Riverside College, the College San Agustin Bacolod, University of St. Lasal, University of Negros Occidental Recoletos, State University of Northern Negros in Sagay, and of course, the Central Philippine Adventist College in Morsha. So we have at least 6 schools here in Negros. And then in Iloilo, there are already 2 schools nga nag-join di sa amon. I mean, may mga nurses nga nagsulod sa amon coming from Iloilo Doctors College and FINMA University of Iloilo. Kag kun mahuman ang duha ka tuig nga serbisyo, may completion bonus pagid sila nga makuha. Ang hindi makapasar sa board exams, pwede sa gihapon makatrabaho sa Riverside. If they failed to pass the board exam, they will be automatically our clinical associate or nursing attendant. Yes. There are really a number of mga around 5 na hindi pumasa in batch 1. And luckily, nurses na sila lahat ngayon. They were employed here and during the time na nag-employed sila, they also took the review again and then exam. And then they were able to make it in the second round. Yeah, oo. So, pa-assist din sa kanila kasi they're already having resources na kanila. And at the same time, we allowed them to retake the review and we also gave them the opportunity na mag-leave para at least mag-take ng exam. Sa subong, may 311 na ka mga recipients ang Kaakbay programs ang RMCI. Kag sa masobra sa 300, 273 ang padayon karon nga nagatrabaho sa Riverside Medical Center. Kag lakip na dira sanday Ashley kag Carmen. Natapos na nila nga duha ang 2 years nga kontrata kag padayon sila sa gihapon nga nagatrabaho sa ospital. Si Ashley sa sugod na mag-uhan sa pag-duty niya sa Riverside pero sa naka-adjust na siya, wala na siya maghalin diri. Masiling niya kuno nga kung diin gid man sa dalon sa iya kapalaran, equipped na siya bangod ang training niya bilang isa ka nurse natabo sa Riverside. From public institution, wala gid kami diya sa Riverside. So this is really my first time here sa Riverside. Yes. At first sir, medyo overwhelming because lain gid ang practice ang private, especially that this is tertiary hospital. Yeah, so lain gid siya ang experience namon sa public hospital. So at first overwhelming, do ma-resign ka na sa may amo kami na thought. Pero sa uli do naka-adjust ko hasta subong. Lagi ko nag-regret na ginpili ko ang Riverside because the experience here is very globally competitive. Hasta subong, mabal ko gid siya nga the best gid ang Riverside from the highly skilled mentors, nurses, and doctors and consultants. Kung ano man kami subong, it's because of Riverside. Si Carmen naman, dako ang pagpasalamat kay nakasugod siya sa pag-practice sa ospital nga pareho sa Riverside kay kung ano ang facility nga may-ari diri, makakumpit sa iban man nga mga ospital sa iban nga mga pungsod. Pero ang mas ginapasalamatan niya, kay diri niya nakuha ang nagakadapat nga pamatasan sang isa ka nurse sa Riverside. Yes, sir. Since ako sa intensive care unit, during my first day, yes, sir. So, mas dako ang pressure and
high pressure environment gid siya. But then wala gid ko nag-regret nga diri ko sa Riverside because though aside from honing ang clinical skills mo bala sir, it can teach you compassion gid, teamwork and resilience as a nurse. So strong foundation gid matag ka Riverside sa imo. For more inquiries, party sa sininga program sa Riverside Medical Center, magtawag lang sa number sa inyong screen.